Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes pizza 5 na bulan sang Agosto tuig 2022. Ano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Ako daw upod ako dire sa hagna ining ginaduso nga kakason bala ang mandatory retirement age sang aton sini mga worker. Dumayo ni. Bao, congrats gid. Kay Vice Gov Jeffrey Ferrer, gin-appoint ni Presidente Marcos bilang personal nga advisor. Maayo ini nga mga tikang subong daw nag-ugyon sa aton ang probinsya sa Negros kag subong man ang Western Visayas nga nakaangkon kita sang pila ka mga opisyal nga malapit sa Malacañang. Ang eleksyon sa barangay kag iskinay mo nga duso butong. Ini nga aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang dito. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang... Size 40 na. Ang hagna bala nga inugpile sa Kongreso para sa akon tani dugay na ini na dumduman. Ining hagna nga dapat kakason ang mandatory nga edad o retirement age sang nagatrabaho sa pribadong sektor. Bisan gani siguro sa gobyerno kung pwede man ang nga makatrabaho basta nga maayo pang lawas. Maayo man niyo si Senior Citizen Party List nga representante si Rodolfo Ordanes bala. Siling niya dapat tugutan ng mga senior citizen nga magtrabaho basta may clearance ang doktor. Basta nga makasarang pa sila magtrabaho. Ako ya kumporme ako sini. Bisan gani sa gobyerno. Ti si Juan Ponce Enrile sobrano bintana, Chief Legal Counsel pa ni Presidente Bongbong Marcos. Madamo ang nag-retire nga mabaskog pang lawas ang kapulisan. Pila 45, 46, retirement age, mabaskog pa ini sila. Pwede pa ini sila makatrabaho. Sa sektor sang pribado gid, 60 anyos. Kadamo pa sang 60, 65, 70 nga mabaskog pa, nga daw hindi na pagtugutan makatrabaho, kay kuno naglapas na sa edad. Ining hagna nga ni, maayo ini, nga para sa aton mga utod nga mag-edad, sobra 60, nga matagaan pa trabaho. Sang sa hindi mo pagbatunon, ang iba nagapabukot lang sa puluyan, iba nagkalamatay na kay wala na ehersisyo ang lawas. Ang iba narapaw, sa provincial Capitolagon, ang iban sa mga lugar, diin mga banwa kag syudad, sige pang wuking-wuking sang aton mga malam, 60 anyos pasaka, mabakod bang lawas, nga hindi naton pagtugutan nga makatrabaho. Manami ini, ang ginaduso karon sa Kongreso, nga dapas kakason ang mandatory retirement. Apply sa obra, may clearance sa doktor, kasarang pa siya, may ara yang taga sobra 60 mas mabakod pa sa hubin. Nga hindi pa tagaan sansa nga makatrabaho. Nami ini siya kabay pa nga maaprubahan ini, kabay pa nga mangin layi ini, para nga ang mga 60 anyos pasaka may kahigayunan pa nga magtrabaho basta makasarang panglawas. Kadamo sa kilala ko yung sobra 60 na, iban 70 na gani, mabakod pang lawas, nagatrabaho, gusto nga mag-ubra, galing hindi na babaton sa mga kompanya, kay kuno lapas na sa edad.
So kung manginlayi ini nga kakason ang mandatory retirement nga edad, tsansa ini sang aton mga senior citizen nga mabakod pa nga makasulod sa trabaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Babalik kami pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog. Nagapanginbulahan kita. Gob Jeffrey Ferrer bilang personal nga advisor sa Western Visayas ni Presidente Bongbong Marcos. Nga maayo ini nga balita para sa Negros. Bangod, may ara tao nga malapit dito sa Malacañang. Ginmonitor na to na palayag sang vice-gobernador ang huding-huding lang nga duwa sang presidente angot sa industriya sang kalamay, which is amo ina ang number 1 nga palangabuyan sang Negros Occidental. Di malipay dapat ang mga plantador. Ginambalan ang ikaayong lawas, serbisyo sa ikaayong lawas. Wala maulihi ang illegal nga druga. Pero, mga bay man kita, kay Vice Gob, nga hutik-hutik yamanda, sa kay Presidente Bongbong Marcos, ang NIR naton. Para bisan paano amuning ginahulat naton, nga butangan kita satellite nga opisina dire, kag aprubahan ang Negros Island Region. Amo nang ginasiling naton nga manami gid nga may mga personalidad kag opisyal kita diri sa Negros nga malapit didto sa Malacañang, ambo silingon mahapos ang paghutik-hutik. Ang tanan nga mga kongresista halos sa bilog nga Negros nagaupod na sining duso sa NIR, pati si Kihor 3 na ka-probinsya. Wala ko kabati sa kongresista sa bilog nga Negros Oriental, Occidental, kag si Kihor nga nagapamalabag sini. Upod sila tanan sang NIR. Di karon nga si Vice Gob Jeffrey Ferrer nangin personal nga advisor sang presidente sa Malacañang, ambot silingon hapos lang iya, guwapa sulod, pwede sa kagbay, pwede sa kautik-utik na kay Bongbong. Masiling sabi, Mr. President, pwede, pangabay lang ang amon to sa Negros, kadugay, bala sa ngayo namon, sang NIR. Kundi hapos, malapit ka sa presidente mo, advisor ka sang presidente, kundi ang hutik mo yan, do dagoob, baw kabay pa, nga ining maayong balita, kay Governor o kon Vice Gob Jeffrey Ferrer makahatag dako gid nga bulig sa probinsya sang Negros Occidental. Vice Gob, good morning kag congratulations gid. Kabay pa nga paagi sa imo personal nga pakigatubang sa presidente, dako ang mabulig mo sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 51. Mabalik kami pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story.
Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kayo pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po dito medyo mataas ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng-traffic dito sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Patok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid. Makadali. Mga 5 kabulan na lang ang gintalana nga barangay kag iske eleksyon sa Disyembre 5 dinay kalambot guro 5 kabulan. Subong galutaw-lutaw pastugabang kung ano ang matabo kag kapalaran sang eleksyon sa barangay kag iske. Ang ginbutang nga bag-o nga chairman sang COMELEC si George Garcia, kung pamatian siya kahapon luyag ya ginaduso ya nga madayon gid ang eleksyon. Madamo sa mga mamalida nga nagapugong sini
nga hindi sa laluyog dayunon kanugon sang 8 bilyones nga pundo nga gamiton pa pananglitan may pandemya. Hindi na pagpangamuyuan ng pandemya nga na kay makahalalit ina. Kung anong natalana dira kag anong budget ng butang da gamiton ta sa dapat butangan. Okay, ang 8 bilyones kanugon. Kung paisulon ta na siya pag abot sang adlaw nga magsarurot pagid ang balyo sang piso sa dolyar base kon madugangan katoltang kugo ta nga magdoble bla ang galastuhan. Kasubong kung anong galastuhan dapat gastuhan. Hindi ko kaintindi kung nga agad na pugong ini. Kaya kapila naman ni paisulon ang aton mga opisyal dati may mga edad na. May lang kung maayong ilan na performance kaya daw okay lang. Pero yung iban nga pabaya lang nga daw pa puti-puti lang sa kalimutaw nila, wala giga servisyo, wala inimuan, ti kundi ang tao gaugtas. Abi siguruhon ta ini. Ipasiguro ta, magkuton tang aton sini mga mamalida, ano gid bala ang desisyon? Dayunon o kun hindi? Tapos naman ang registrasyon. Ang aton kumili, kredi naman. Ang budget intact naman. Ano pang ginahulat naton? Ipaiway ta para maka-save kita kwarta? Dahil hindi man among rason. Pag-abot sa tiyempo nga mag-eleksyon kita kag mag-sarurot pagid ang balyo ka piso kung disgrasya pa kita. Abi, pasiguro nyo. Dayon o kung hindi. Para nga bisan paano makapreparar man ang kumilik kag ang mga utod na to na ikaluoy man, kakapanya na subungo. Iban gani, panghuding-huding, nagapangmusta, galibot na sa barangay, nga daw maano na gid, atat na, nga magpapili, pagkatapos, ginabutang nyo pa sa ital-ital. Aber, siguruhan nyo, dayon o kun hindi. Dusok butong o kun hindi. Action Radio Philippine Standard Time, Las 7. Mabalik ako pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod. Edisyon upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Kabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!